May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga salakyan, tricycle kag motor na dakpan sa unang adlaw sa pagpatuman sa clamping and towing ordinance sa Bacolod City. Price monitoring kag surprise sanitation inspection ipatuman sa mga kiosko sa Mascara Festival sites kasunod sa reklamo nga mahal ang presyo sa inasal nga manok. Inkargada patay matapos ginold up kag intiro sa Victoria City. Truck driver patay matapos makuryente sa iyang ginhimos ang nakalabugto nga kuryente nga iya na sa lapay. Kag sa good vibes atong saksiyan ang artwork sa dahon nga himusan isa ka architect. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, good news, may big time nga rollback sa presyo sang gasolina kag diesel buwas. Base sa announcement sa mga petroleum companies, dako ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa Martes sang aga. 3 pesos kag 5 sentimos kada litro ang rollback sa presyo sang gasolina. 3 pesos sa kerosene kag 2 ka pesos kag 45 sentimos naman sa kada litro sang diesel. Ini ang ikatlo nga semana sang sunod-sunod nga rollback matapos ang 11 ka semana nga padayon nga pagsaka sang bilis sang produkto petrolyo. Pero subong lang ang dalagko nga rollback. Sa number 9, road closure kag rerouting para sa Mascara Festival 2023 ang nagsugod na. Sumugod sa Miyerkules, gisuguran na sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpatuman sang temporary road closure sa palibot sa Bacolod Public Plaza sa pagsugod man bukas sang mga kiosko. Halin 3 p.m. tubtub 5 a.m. ang road closure nga magalawig tubtub Oktubre 22. Sa October 16 tubtub 22, ipatuman naman ang temporary road closure halin 3 p.m. tubtub 5 a.m. sa Lacson Street halin sa Bangga Ramos tubtub sa 2nd Street sa tubang sang SSS Building. May road closure man sa North kag South Capitol Road kundiin hiwaton ang mga street party kag food bazaar. Ginalauman sang pamunuan sa bitaw nga mahuman na ang road construction kag drainage project sa Aguinaldo kag Gatuslao Street nga mangin alternative route para sa mga pampubliko nga salakyan. Sa October 10 tubtub October 13 may porsyon man sang dalan sa the Upper East ang siradaan para sa paghiwat sang Maskanamit Festival. Ginapaabot man ang pagguot sang lakat sang trapiko sa ipatuman nga road closure sa Circumferential Road sa atubang sa Bacolod City Government Center tubtub sa Mega World nga the Upper East para sa Electric Mascara Festival sa October 21 tubtub 22. Sa number 8, ginasuportahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang panawagan sa mga alkalde sa probinsya nga pasakaan ang Barangay Development Fund para sa mga insurgency-free barangays. Damlag pa, mga alkalde sa Northern Negros ang naghinyo sa bulig ni Defense Secretary Gilbert Chodoro nga ibalik ang 20 million pesos nga budget para sa insurgency-free barangay. Inisuporta sa mga lugar sa idalom sang National Task Force to End Local Armed Conflict o kun NTF-LCAC. Suno kay Lacson, nahangpan niya man ang concern sa budget. Gani maayo naman nga mabalik bisan tubtub sa 10 milyones pesos ini. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nangin 4 million pesos ang budget sa 2022. Kag sini nga 2023 nangin 6 million pesos. Sa idalom sa amo nga programa, ang insurgency-free o kung insurgency-cleared barangay ang napainan sang pondo nga pwede magamit sa construction sang farm-to-market roads, classrooms, water and sanitation systems, health station kag pagpatuman sang livelihood project. Suno kay Escalante, silang ginpasalig ni Chodoro nga buligan sila sa nga mapabalik sa 20 million pesos ang pondo. The bigger the budget, the better for the barangay, especially a barangay. You can imagine 20 million lump sum for a barangay. That's something big, no? But I guess it's still, although I'm for it really boils down to the budget, no? I think right now it's
up to 6 million. 6 million. Yeah. Maybe they can do it slowly. They can raise it up to 10 million. Because we also don't want to burden the national budget. Sa number 7, Bacolod City Mayor Abby Benitez may paandam sa mga pamentaha sa Mascara Festival. Isa pa ka notorious nga robbery suspect kaging kilala kay Edric Namol ang nadakpan sa gitpatigayon nga buy-bust operation sa katapos sa Police Station 10 sa Barangay Kabug sa Bacolod City sa Miyerkules. Sunod kay Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alinio, ang suspect isa lang sa mga pabalik-balik lang sa bilangguan bangod sa kaso nga pagpangawat, humalinsang ini ang minor de edad pa lamang. Ang BCPO ang nagtalana naman sa Task Force Bantay Hold-Upper and akyat bahay nga amo magatutok sa mga kaso sang kinawatay kag pagpang-hold up kadungan sa Mascara Festival. Gani bisan si Mayor Abby Benitez nagapaandam sa mga nagapamentaha sa okasyon nga indi sa Bacolod maghimo sang malain nila nga buko. Ang tanang yan may tuyo na malain diri sa Bacolod. Ang suggestion ko hindi sa paghimo kay matakpan yan because we are ready. And anyway, ano lang kawan, make sure you don't try it. Sa number 6, driver sang truck patay matapos gintandog ang mga nautod nga kable nga nasa lawid. Patay ang driver sang truck nga si Charlie Salmorin matapos makuryente sa linya ng kuryente sa Barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod, Domingo sang aga. Sunod sa kay Police Captain Andy Ofalia, ang hepe sa Bacolod City Police Station 7, nasangit ang truck nga ginamaneho ni Salmorin sa mga kable sa telepono kag internet gani nagsaka siya sa iyang nga truck kag ginbuksan niya kung tani ang mga kable nga nagkalautod. Pero iya nga nasalapay ang linya sa Seneco nga nangin rason sa iya nga pagkakuryente. Gintinguan pa sa mga rescuers nga mabuligan ang biktima pero patay na ini sang ila maabtan. Ginahulat pa sa karon sang PNP ang desisyon sa mga himata ni Salmorin kung ila nga ipaidalom sa autopsy ang iya nga bangkay. Sa number 5, isa kay kargada sa isa ka asyenda ang patay matapos gin-hold up kag gintiro sa Victoria City. Sakay sa tricycle ang biktima sang ginbalabagan sa duwa ka mga lalaki nga nakabonit sa asyenda Hopia sa Barangay 12 Domingo sang hapon. Sunod sa kay Police Major Joy Iliaga, Deputy Officer sa Victoria City Police Station, ginpapanaog sa mga sospek ang biktima kag gintiro sa ulo kabangdanan sang hinali sini nga kamatayon. Ginkuha man sang gunman ang bag sa biktima sa ilang pagpalagyo sakay sa motorsiklo. Inkargada sa asyenda ang biktima. Gani magluwa sa robbery, ginausisa man sa kapulisan ang anggulo sang konflikto sa trabaho kag dumot sa kamatayon sang biktima. Nakapanweldo na ang biktima kag papauli na kuntani sang matabo ang krimen. Sa number 4, gobernador nagalaom nga magapabilin lamang sa mga isyu ang mainit nga kampanya. Pagpanghangkat naman niya sa mga kandidato nga tumanon ang ginpromisa sa kampanya. Ginapaabot naman ni Governor Eugenio Jose Lacson na maging mainit ang kampanya. Ginsiling man sang COMELEC nga kasunod sa mga show cause order nga ilagin papanaog angot sa premature campaigning, mahimo nga ini ang magapainit sang rivalry sa piniliay. Balantayan pa sunod kay COMELEC Negros Occidental Supervisor Ian Lee Ananoria kung ini ang mag-aapekto sa political situation sa barangay. Nagalaom si Lacson nga kung tani mangin verbal tussle lamang ini o kung pagbayluhanay lamang sa mga isyu kag hindi magresulta sa kalakasan. Pahanumdum niya sa mga kandidato nga seryosohon ang mga paandam sa COMELEC labi na batok sa premature campaigning nga mahimo magaresulta sa disqualification sang ginareklamo nga kandidato. Sa Oktubre 19, magasugod ang kampanya. We just have to show the world, no, that here in Negros Occidental, in spite of the intensity of the campaign period, no untoward violent incident will happen. Very important is just, for the candidates to
take seriously the warning of COMELEC, no, as far as pre-campaigning is concerned, no? Because it seems that the COMELEC is now serious, no, by the fact that they have issued show cause order. So, pila na ng kadlaw, campaign period will start, and when that starts, remember to keep your promises. Sa number 3, mga post tipon-tipon na kadamaan sa mga basahan sa reklamo sa premature campaigning aging parangat sa Anti-Apple Task Force. Inisunod sa kay Provincial Election Supervisor END Ananoria nga nagsiling man nga mga postering nga ginatumod nga makitaan nga posters sa mga nagapapili mayara man sa makitaan lamang sa social media. Ehemplo sa mga sahay sa mga pagtipon-tipon nga nangin basehan sa reklamo sa premature campaigning nagalakip sa mga paghapahampang o kun mga liga sunod sa kay Ananoria. 73 na ka mga show cause order na serbis ang talatapan ni Ananoria nga ginpapanaog sa Task Force Anti-Epal. Sa parado pagin ang mga reklamo sunod sa iya, ang vote buying sa idalom naman sa kontrabigay committee sa COMELEC. Most of them, postering. Kag ang makita ko rin tingin basa-basa ko sa mga liga, mga basketball, or aggregation. Okay. Physical, nga poster nga nabutang sa social media. Yes, most of them actually social media based Nga may picture nakita sa Facebook nga grupo muna. May banyak posters man nga may posters siya muna tapos si picturean. Pero vote buying is different, yes. Lain ganaya. Ang vote buying niya kontrabigay niya kung may mga consideration siya panghatag kwarta for and against candidate. Sa number 2, price monitoring kag surprise sanitation inspection ang patigayunon sang Yuhong Foundation Incorporated kag City Health Office. Ini kasunod sang reklamo sang kamahal sang baligyanay sang inasal nga manok sa mga festival sites. May report si Nico Delfin. Nakalabot kay Mayor Albi Benitez ang reklamo angot sa mahal nga presyo sang inasal nga manok nga ginabaligya sa mga kiosko sa mga festival sites karon nga Mascara Festival. Gani iya ginmando nga mausisa ini dungan sa natalana nga sanitary inspection nga paghimuon sang Bacolod Home Foundation Incorporated kag City Health Office. Because of the concept of free enterprise, dapat may competition na dahil matabo. Ang ang problema lang kasi sila nagsuryanay, nag-imo silang isa ka cartel, nagsiling na ari lang sa naton. Amo na ang ato niya investigate. But supposedly, ang pressures ang last year was about 120, 130, 135. Hindi na dapat maglayo kay ang yung foundation ginpanaog man ang ilang renta. So there is no reason for them to go higher. Sa nakalabot nga reklamo sa kay Mayor Benitez, nakalabot sa 180 pesos ang meal sang inasal nga manok with rice, pero sa iban nga baligyaan 95 tubtob 135 pesos lang ang inasal nga meal. Suno kay Von Maongka, team leader sang Marketing Promotions and Interagency Concerns sang Yuhong Foundation, wala nakasaad sa ila kasugtanan upod sa mga nagarenta sang kiosco ang pagpatuman sang price ceiling. Pero sa ila night-to-night monitoring kag inspection, magasugilanon sila sa mga negosyante nga mapabilin sa masarangan ng presyo sang ila produkto, ilabi na sa inasal nga manok. Ang proper na sanitation namon sa mga servers nila, naka-proper serving gear sila bala, permits nila ara in a presentable area. Food handling. For food handling, ara kita inspection daily ang aton yang per site. Pero as per RCHO, may ara sila surprise inspection himuon. All kiosks, all festival sites. Yes, kada festival site may ara kita site supervisor kag may team nga ang isang tasking nila is i-make sure nga ang guidelines nga ka-follow as with our health guidelines. Siniman nga hapon ginsuguran sa foundation upod sa katapos ng City Health Office ang pag-inspeksyon sa mga kiosko sa mga festival sites sa pagpasiguro sang proper food handling kag sanitation. Nagapasalig naman ang pamunuan sa Department of Public Services nga mag-double time sa paghakot sang basura agod mapabilin ang kalimpyo sa mga festival sites sa pagsaulog sang tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Subong ang unang adlaw sa pagpatuman sang clamping kag towing ordinance sa Bacolod City. Mga salakyan, tricycle kag motorsiklo na sampulan. Pati mga motorsiklo nga gina-parking sa sidewalk, wala makaluwas. Yaring report. Nagtirin-tirin ang towing truck, canter kag tricycle nga ginclamp kag gintow sang towing company matapos badakpan sa Bacolod Traffic Authority office nga nagaparking sa Lacson Street kay nasang aga. Subong abi ang unang nga adlaw sa pagpatuman sa clamping and towing ordinance sang Bacolod. Kag suguran ini anay sa dalan sang Lacson. Si Warlito Inilog ang isa sa unang nga nadakpan. Taga Sipalay City siya. May ginbakalan siya nga spare parts sang iyang tricycle sang mataymingan siya sang bitaw nga nagaparking sa Lacson Street. Ano ka balo? Wala gani. Taga din pa ka mo? Ha? Taga din ka pa? Si Palay? Taga si Palay. Barangay Marikalom. Araman na lighting. Okay. Pati mga motor nga gaparking sa sidewalk wala makaluwas. Para dapat sa tawo ang sidewalk pero may mga parte sa Lacson Street nga ginahimo ini nga parkingan sa mga motorsiklo. Gani ang mga tag-iya, gintikitan. Ang ginbilin nga motor, ginclamp. Wala na, mga na... Sir, ang bal mo ng motor, ginakuha tagid sa gutter. Napakuha na pull out. Pag wala driver, i-impound ta sila. Oo. Kaya hindi na pwede dapat parkingan. Construction yun na sila ya. Ano ba yung sila, sir? Illegal parking? Construction. Kag, ang mato nga mga salakyan ginadala sa parking area sa Basket Bacolod sa may 16th Lacson Street sa daan nga building sang Coke. Dito bayaran ang towing fee kag dito man kawaron ang salakyan kon motorsiklo. Kung ma-impound or matuwing dito sa may tubang sang angkot Balangdaan. Basket Bacolod. Tama, da nakwaon. Motor or salakyan dito nakwaon. Na-impound doon. Aga pa kaina, una nga naklamp ang isa kawigo malapit sa CLMMRH, may pick-up man nga nadakpan. Kada may auto nga nag-hazard sa higad sa karsada, ginawarningan sa traffic enforcer nga hindi pwede makapalawig. Kung matabuan nga wala sa driver ang salakyan o kung motor, kinaklamp. As of press time, may 8 tanan ka mga nasampulan nga mga salakyan kag motorsiklo kag tricycle subong nga adlaw. Sa Good Vibes, Leaf Art ini ang tawag sa artwork nga ginhimo sa dahon. Kag isa ka Ilonggo nga diri na nagatrabaho sa Bacolod ang naghimo sang leaf art sa mga landmarks sa Bacolod. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Ang Bacolod City Government Center, ang provincial capital, ang bandstand sa Bacolod City Public Plaza, San Sebastian Cathedral, pati na ang Mascara Festival logo. Pila lamang ini sa mga artworks ng architect nga si Edimar Paclibar. Nakaibalo ka mo ba lang sa isa ka art piece niya, mga 2-3 ka oras ang iya nga ginadedikar para mahuman ini. Kag, hindi basta-basta nga pasensya kag dedikasyon. Kay man, sa dahon niya ginahimo ang iya nga artwork gamit ang pen type nga cutter. Istorya ni Ed, sa pandemic, nagsugod ang iya nga interest diri. Do amo to mga time no wala mga tao nag-stop tanan like ang mga company same sa mo naapektuhan gid kami. So para do ang lesson lang gid ang board sa mo to nga time na may nakita lang ko nga something nga amo na nga unique siya nga form of art nga ginobra sa daon. So do na curious lang ko dayon man. Kag try ko siya kay do ka challenging wala nga matapos mo siya tapos may fulfillment kay nakapi mo or na-transform mo ang gusto mo brahon through leaves. Makapila na ka beses nag-trending ang iya nga mga obra maestra kag nanginunod sa national news. Parehas na lamang sang naghimo siya sang tribute para sa mga Olympians sa Pilipinas. From Iloilo City, he made these unique leaf portraits that you're seeing right now on your screens featuring all of our Olympic athletes. And you can Bisan ano nga dahon ang sarang magamit pero may mga dahon nga tuman kanipis o kun kadamol. Pero ang suwak nga dahon para sa leaf art niya, dahon sang langka. Hindi man pwede ang preska nga dahon, hindi man pwede ang laya na gid. Insaktuhan lang para mas mahapos ang paghimo sang artwork niya. Ginasketch niya anay ang iyang subject antes inigamitan sang cutter. Ma-wait ko mga 1 to 2 days before ako mag-start na sang sketching tapos diretso na okay man dayon. Pero hindi siya fresh ka dahon niya. Hindi siya fresh na yung dahon. So dapat ano? Do medyo middle na siya nga hindi ba siya dried gate
medyo pag nakuha ko na siya, after 1 to 2 days, pwede ko na siya mano. Sa kadamo na sa nahimo niya nga mga art piece, luyag ni Ed nga malibot ang mga isla sa Pilipinas kag makahimo sing leaf art para sa kada lugar kag ultimate dream niya nga makapatigayon sa art exhibit para ma-display ang tanan-tanan niya nga mga artworks. Mostly, this ang gusto ko, hindi na target ko, yung sa Philippines, kit nga mga lugar, kit. So, oo, like, kung di makamakad to, maubrahan kung di sila tanan, dugol kung di sa. Taga Iloilo si Ed pero diri na naka-assign sa Bacolod. Isa siya sa mga resident architects sa The Upper East sa Mega World. Kag bangud madamo ang nanamian sa iya nga mga hinimuan, kadamo naman sa mga nagapakomisyon sa iya ako nagapahimo sa artwork para pang regalo o kung pang display lang sa balay. Pero para kay Ed, isa lamang ini kahabi, kag outlet para mangin stress reliever, kag subong, nagadala na sang extra income kag mas nakilala pagid siya sa kada art piece nga iya ginahimo. Barb, sa papel pa lang mismo kayo, kabudlay na magbasa ng artwork sa dahon pagid. Grabing art ning no, inang limitless. Correct. Sustainable niya, Barb, kay dahon ko, no? Kag ako wala ka art. Grabe nga talent ni. Bilibig ko sa iya. Kagawin ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga panibon. Kung dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.